Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May isa na naman kabangkay nga nasapuan nga nasulod sa sako sa Bacolod City sa kagabi. Hibaloon sa PNP kung kumpleto pa ang parte sang lawas sa mga bangkay pati na ang duha pagid ka mga bangkay nga nasapuan sang Domingo nga adlaw. Yaring report. Sunod-sunod ang kaso sa pagkasapu sa nagakaagnas nga mga bangkay sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway kon Banose. Kagabi, ang pinakaulihi kung sa diin nasapuan nga ang unod sang sako nga ginbutang sa tamburong sa area sa Barangay Kabug, bangkay sang tawo. Nagkapatrolya ang Police Station 9 sa among dalan sa may napanimahuan sila sa among bahin sang highway pasado las 7 sa kagabi. Yara na sa advanced state of decomposition ang bangkay sa masapuan, hindi pa mahibaluan kung ano ini kalawig gaginwigit sa lugar nga hindi madali-dalikitan sa mga nagalabay nga motorista. Bali ang plastada sa tamburong nagkatalikod ini siya sa may highway diri sa may Bacolod Negros Occidental Economic Highway. So kung nagalabay ka hindi mo siya madiparahan, amo to nga nagpatigayon sa patrolya sang kagabi ang mga pulis kag panimahuan sila kag sang ilagin lantaw may ara gali sang bangkay nga nasulod sa sako sa sulod mismo sang sini nga tamburong. Sunod sa kagawad Randy Tornea sang Barangay Kabug, galayon sila kagin patawag sang PNP pagkasapu sa bangkay. Gingisi ang sako kag nakit-an ang patay nga persona nga unod sini. Abot pag-isi sa sako mo to, pag-in kuhit tulaan ang Sige, gisi ang sako? Oo, tulaan na lang? Tulaan nga, iya bilog, iya nga na bonaro, yan na bala, asa sa iya may daw tuway-tuway. Ah. So, uli daw ay pa, sa uli nakita nga daw may tudlo, amo na to na nanang tawo. Kaina, may taga-silay nga pamilya nga nagpadulong sa BCPO para usisaon kung ila inihimata. Sunod sa PNP, mabudlay na ang pagkilala sa bangkay. Pero ang missing nga taga-silay, wala na sang ngipon. Amo man na nakita nga bangkay kagabi sa Kabug. Ito pong isang pamilya na naghahanap, ang identification na ibinigay niya is wala daw pong ngipin, yung kamag-anak nila na hinahanap niya. And then initially, ang nakikita po natin ngayon doon sa remains na nakita kagabi is that wala din po itong ngipin. But yet, we do not confirm yet these identities until such time na ma-identify po talaga ng family. Sang Domingo, may duhaman ka mga bangkay nga nasapuan sa among highway kabahin na sa Barangay Felisa. Mga 700 metros lang ini ang kalayoon. Ginausisa sang PNP kung konektado ang nasapuan nga bangkay kagabi sa una nga duha ka mga bangkay. Magaporma ang Bacolod City Police Office ang Special Investigation Task Group nga magausisa sa sini nga mga kaso sa pagwigit sa mga bangkay. Separado man nga task group ang mag-usisa sa mga utod nga parte sang lawas sa ginapangwigit sa Bacolod. Ang mga bangkay nga nasapuan, usisaon kun bala, kumpleto pa ang parte sang lawas. Kinordinate natin sa SOCO na i-determine kung kompleto. Sila na yung makakakuan yan. Sila yung competent dyan na parang expert, no? Na makapag-determine kung kompleto pa. Considering the itsura ng ng patay parang unrecognizable na eh. So sila lang yung may may kakayahan. Ipa-DNA test man ang duha ka mga bangkay nga nasapuan agud may baluan kung sila ang missing nga mga persona sa banwa sa La Castellana. Magluwas sa 3 ka mga bangkay, may isa man ka call center agent ka may 15 ka mga buno ang nasapuan patay sa alihis sa nagdigad nga semana. Wala pa matumod kung sino ang nagpatay sa iya. 4 na tanan ang nasapuan nga patay sa Bacolod, humalin sa pagpungko sa bag-o nga BCPO Director nga si Colonel Noel Anino sa Abril 18. Gani iya nga ginmando ang pagpadasig sa paglubad sang sini nga mga kaso.